Sa good vibes, masobra sa 5 milyon ka pesos nga balor sa papremyo ang ginpa-raffle sa ika-3 nga distrito. Ini may kangtanan sa pagsaulog sang kaadlawan ni anay 3rd District Congressman Albee Benitez. May report si Romeo Subaldo. Senita Villarin, ginpukaw lang sa ilang nga himata kag ginpahibalo ka ilasang aga nga ang iya anak nga si Nonito Jr. nagdaog sang multicab sa paraffle sa birthday ni anay 3rd District Congressman Albee Benitez ang kahapon. Nagapuyo sila sa isa ka hasyenda sa barangay Dos Hermanas sa Talisay City. Ang iya mismong anak nga nagdaog sang grand prize sa raffle ang wala man makahibalo nga may salakyan na siya. Ato pa siya sa nabukid nga bahin sang Silay City, nagatrabaho bilang sakada. Wala sang signal sa lugar gani ginpakadtuan pa siya sang tawo para iya mahibaluan ang maayong balita. Kabalo siya nga nagdaog siya sa raffle? Wala ako sa kabalo. Sino na nagambal sa inyo nagdaog sa paano ganun subong lang? Isa yung balo kami sa ako niya bayaw eh. Kung wala na nawag ang barangay, wala ba ka mo kabalo? Buay. Kabalo. Kalipay ko man eh. Nga nga man. Ni dan ka pigado man daan siya wo. Oo. Isa lang si Nonito sa mga nangin mapalaron nga nagdaog sang grand prize ang kahapon sa virtual raffle. Isa pa gid ka taga Murcia ang nagdaog man sang multicab. 5 ka mga persona nagdaog man sang tag 100,000 pesos nga cash, 20 ka tag 50,000 pesos kag isa ka gatos ka tag 10,000 pesos. Mga asenso leaders ug barangay officials ng 3rd District ang nakaintra sa raffle. Bangod hindi makatipon tugal sa pandemic, ining napinsaran ni Benitez nga pamaagi para mapalipay ang pumuluyo sa 3rd District sa iya ika-54 nga kaadlawan. Saying ko instead nga pati puno, tas tanan sa isa ka lugar, we will just do this online. Virtual, virtual online raffle. Ang matawa naman, mas interested sa raffle. Kung makita kami. Magluwas ini, may harap man siya sang surgical mission para sa mga taga 3rd District kag ini ang tuigan niya na nga ginahimo. And then at one point, I think 2017, I decided instead na magastos ko sa celebration kada December 20, imuunta na lang siya mission. It's a surgical mission. No? So that's why Nikki Cares came around kasi gahatag siya free surgery sa mga kinahanglan. Yara man nagtampong sa virtual raffle ang mga opisyal sa nagkananaig nga mga banwa kag syudad.